komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Odto,
oras, Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, ika-1 sa bulan sang Marso tuig 2021. Umpisa karon nga adlaw sa bulan sang Marso, isa na gid lamang more or less ka bulan ang nabilin kag Kwaresma na mga kaaksyon, no? Pero ti sugod palang subong dapat nga magaro halong-halong na kita kay kun Kwaresma kuno kakariit gid man, no? Sa mga kaaksyon tang nagapamati na sa sining adto diri sa aton sining pagpangalagad, happy panyaga sa nagapanyaga sa wala pa ti karon dugay-dugay, no? Kamusta nga ato sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan naton? Sige lang kay ang aton sining gobyerno sang syudad nagapangita gid sang maayo para sa mga kauturan tang bisan paano maka-recover na gikan sa masalimuot nga sobra isa ka tuig nga pag laslas ni COVID-19 diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag iban pang bahin sang kalibutan. Di amat-amat na gid man pero ti sa gyapon ng mga health protocol tang ginapaalimton sa inyo nga dapat naka-facial face mask kag social distancing lamang kita, no? Kay wala gid ta pierdihon sina. Sadto ti maglakat ka, wala facial kag face mask, dao ka okay man, pero subong mas okay pagid kung naka-face mask kag facial naka-social distancing, no? Sige, sa mga kaaksyon ta karon dugay-dugay aton hibaloon ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa CantongNo Radio Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental? Sa mga banwa kag syudad, apisar nga ti mayara pa sa gyapon nagkapagkit nga mga COVID-19 patient. Pero sige lang basta importante lang magaro social distancing gid kita kag kunyara kita sa gwa naka face mask kag face shield. Kaya nga los kalabanan ti mga nagalabutan diri sa probinsya sang Negros Occidental ining nagpositive sa COVID-19. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Oriental, no? Sa Negros Oriental naman nga side, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginan, Okslang? Sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginan? Liwat kita nga magainop danay, tubdob kita sa Tacna Launa 15 sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Kag ginapanginbulahan tang aton sining mga kaaksyon, apat ka mga personalidad sang Aksyon Radio Bacolod ho ang nagdaog sa 6 sa ika-6 nga tingog kag Handurawan Award sang KBP. Sadtong Domingo kahapon, Pebrero 28, nagdaog diri nga aton sining mga kaupdanan diri nga ginakabig awards sang Handurawan Awards, no? Congratulations kay Aksyon Fred Salanga bilang icon of radio in Negros Occidental. Kagang Anchorman of the Year nagkadto naman kay Aksyon Boy Duran, kagang Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa nga naga sa ulog man sang iya sining kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday Aksyon Eric Magbanwa, no? Siyang Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. Kagang Broadcast Engineer nga si Aksyon Henry Espolgar. Kag nakuha naman sang programa nga Harana ang Best Entertainment Program. Ting harana na, of course, ginadala ni Aksyon Alvin Graba. Congratulations sa mga haranista. Kagilabi na kay Aksyon Alvin Graba for job well done. Congrats ang iban pa nga mga awardees, mga kaaksyon, nakuha sang Love Radio, mayara man taga Love Radio, mayara man sa RMN, kag iban pa, no?
Sige, congratulations sa inyo tanan-tanan sa Handurawan Award. No? Ika-anom nga Handurawan Award sang KBP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:34, las 11:34 sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring pagpangalagad sa aksyon BBB sa siring adlaw sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. No, igabalita ni aksyon Marlon Hinovia kay daw may aras ang pagtililipon kag may press conference si Gob Eugenio Lacson dara sa Kapitolyo karon lang dugay-dugay. No? Samtang pagsaylo sa mga market vendors sa sumag public market sa temporaryo nilang balaligyan ginpaisol sa masunod nga semana, igabalita na ni Aksyon Dale Salazar. Samtang sa BCPO naman nga balita, temporaryo tanay manginkaupod si Aksyon Alvin Graba, supply sang illegal nga droga sa syudad sa Bacolod, nagsaka panaog sining nga suno sa CDEO bangod sa bagong estilo sang delivery. Grabe no, may saka panaog man. Ay, terrible nga operasyon sang droga no. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Inimay kang tanan sa pinaka-latest nga investigasyon angot sa pagpatay sa isa ka miyembro sang pulis nga nadistino sa banwa sang Tuboso. Ini kuno may angot sa iyang trabaho suno sa iya hepe sang pulis. Kaganom ka mga kalalaki na nakuhaan sa masobra 80,000 pesos nga Cebu sa siyudad sang San Carlos. Samtang sa patrol nga balita, igabalita man ni Aksyon Alvin Graba, Fire Prevention Month, nagsugod na karon nga adlaw, bagong fire truck para sa BFP Special Rescue Force, maabot na buwas sa Western Visayas. Ang batikoy ning bagong fire truck ni intended para sa mga miyembro sang Bureau of Fire Protection sa probinsya sang Negros Occidental. Ambot sa bugos nga riyon kung pila ka bilog ning maabot nga BFP Special Rescue Force. Nga fire truck kung pila ka bilog ni sa bugos nga Region 6, no? Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hupon, online appointment ginapanugyan sang LTO para sa madasig nga pagproseso sang motor vehicle registration extension para sa mga plaka nga nagatapos sa number 2, tubtob sa Marso 15. Pebrero, tubtob Marso 15 ang extension ninyo, no? Sige. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Hindi may kantanan sa pinaka-latest nga investigation sang kapulisan angot sa pagbuno. Biktima ho nagdangat sa bulungan, suspect voluntaryo nga nagsungka man sa kapulisan. Samtang sa syudad sang La Carlota, sa area sang La Castellana, 24 anyos nga lalaki, dakop sang kapulisan sa banwa sang La Castellana, pinaagi sa bypass operation. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Pilipinas, opisyal na nga nag-administer sang pinakaunang pagbakuna batok sa COVID-19. Kag PNP nakahanda na sa paghatag seguridad sa pagtransport sang COVID-19 vaccines.
Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kalakip man diri sa Western Visayas sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaksontang nagpamati na, ipadala lang ang inyo sining mga mensahe, tapos i-like kag i-share ang aton sining programa, no? I-like kag i-share ang aton sining program sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga kaksyonta via website, monitor man sa sining udto sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kay yari ng resulta sang Small Town Lottery sa unang draw sa sining adlaw sang Lunes, March 1, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 3 kag 20, liwat 3 and 20. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa sa sining odto, no? Sige, daligid lang kay mga plastar tanay, no? Para nga siguradong sigurado. Ayos? Oh. Sige, karon gali dugay-dugay si three-termer senator kag deputy speaker and congresswoman Lone District sang Antique mangingkaupod ta si Loren Ligarda, no? Congresswoman Loren Ligarda. Karon dugay-dugay sa aton sining pangalagad sang Aksyon BBB. Daligid lang kay plastata ni anay ho. Ma-like man kita kag mag-share sa aton sining programa, no? Para siguradong sigurado. Sa mga kaksyonta nga nagpamati na sa sining udto, may lang pagpamati kay Alex Fuentes, kay Bergo September, Joval Trinidad, kay Vanessa Mayo, and Gian Resicio, kay Jocelyn Libon Dispoho, no? May lang pagpamati sa inyo dira nga mga kaksyonta sa kangina, no? Daligid lang kay do hindi pa siya pitik. Ginapang basa talang diyan na yun. And kay Madam Focoda Eleanor, kay Percy Ortiz Tiayon, Martin Palanog, kay Beth Kiatson, Mercy Palacios Relatos, kay Mary Jane Disina Carnicer, at iya Kim Eriman, kay Janet Resmia, may lang pagpamati Janet Herasmia, kay Joval Trinidad, Lilian Tadina, Gian Resicio. Salamat gid sa inyo, no? Nga pagpakigopod. Kay Herman Gatoslao, kay Bong Arsenio, Alex Fuentes, Intong Matibay, and Fukuda Eleanor, kay Renz Evangelista, Boyet Pagtaguan, Francis Montano, Marites Sisunag Tuteyo, no? Kay Lindon Nilikana, Alexander Pila, Jocelyn Juan Cabales Guliman, Eliterio Parcondayon, kay Johnny Latusa, Keisha Blas, and sa kay Joneros Sino Gonzales, may lang pagpamati, no? Charito Selva Damasino, Martin Aliling, Suset Alunan, good PM lang, no? May lang pagpamati sa inyo dra, no? Alig lang kay matira tanay diri sa piyak nga bahin sa ngaton sining pangalagad, no? Ayos. Sa kay Francis Montano, may lang pagpamati, no? Dari sa piyak, dali gidang, no? Kay tirahon tanay kay George Cortez, Josie Joaquin, Edmar Kilitar, Alejandro Mimoracion, no?
Percy Ortiz Tiayon, may lang nga pamati kay Bong Arsenio. Okay, may lang nga monitor, no? Sa inyo sining palatuntunan. Amor Malayang, may lang nga pamati man, no? Hindi ko na ma-check pa ding ibandre. Sa kay Martin Gonzales, Irene Ganti, Juanitis Petua, no? And Jovi Monares, kay Catherine Masconiana, Calib Ashley Pabi, and Tintin Porques Balasabas, no? Ira Kabansagan Inventor Talurong, may lang pamati. Marlon Parino, no? May lang pamati. Madam Elizabeth Malaka Gamala, Jocelyn Libon Dispoho, no? Filinora Oliveros, may lang pamati. And Albert Chongko. Good morning lang, no? Ang iban siniti, hindi ko na ma-check, no? Pasensya gid. Pero tirahon ta na karon dugay-dugay pagi sa inyo sining mga mensaheng ginapadala diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby yan ay manumbalik kita sa diri lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin... Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:48 na nga oras, 11:48 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta dira, tutok lang sa aton sining balitaan, bisan din kamo nga bahin,
I-like lang kag i-share ang aton sining programa, no? Ugalion ta na yung pagtumara sa mga kaaksyon tao. Ugalion ta pagtumara sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may 3 anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubos ang DTX 500. Kadtuan tang balita nasyonal, balita ni Aksyon Dorel Camato nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Dorel Camato gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Ini may kangtaran sa Pilipinas, opisyal nang nag-administer sang pinakaunang pagbakuna batok sa COVID-19. Kag PNP preparado na sa paghatag seguridad sa pagtransport sang COVID-19 vaccines. Kalakip man ang ato sini pinakalites man nga update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Rion Sai sa Region 6, ilabi na sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Camato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga kaaksyon. Balita na gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Rex, nagabot na kahapon ang Sinovac vaccine gikan iya sa pungsod China nga ilaman gindonar 600,000 ni kadoses. So, nakabaton sa nga pinakaunang pinakauna nga nakabaton sang bakuna sa idalom sang vaccination program sang gobyerno, amo iya si University of the Philippines, Philippine General Hospital, Director Dr. Gerardo Legazpi. Si Legazpi ang nakabaton sa first shot sa COVID-19 vaccine na ginmanufacture sa Chinese firm nga Sinovac Biotech kadungan sa ginpatigayon nga ceremonial vaccination sa UPPGH upod ang opisyal sang gobyerno. Ang bakuna ang gin-administer ni nurse Chair Lac Santos. Sunod naman niya kay PGH spokesman Dr. Jonas Del Rosario si Legazpi ang nanguna sa pagpakig-away sa virus amo nga nagakadapat man siya nga una nga magbaton sang bakuna. Kag suno kay Del Rosario, si Legazpi kag Santos ang kabahina sang maragtas sa pungsod. Ang seremonya ang ginpatigayon agud pabaskugon ang kumpiyansa sang publiko nga magpabakuna. Kag sa pinaka-latest Action Rex, ang opisyal sang gobyerno nga nakapabakuna na subong si testing czar Vince Dizon. So sa balita man kagina, magapabakuna man si Health Secretary Francisco Duque III kag si vaccine czar Carlito Galvez Jr. Sa siniman nga adlaw. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, may kangtanan man sa gihapon sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Kayang hanay naman sang PNP nakahanda sila nga maghatag sang seguridad sa pagtransport sang mga bakuna. Ginapasiguro ini ni PNP Chief General Debold Sinas. Suno kay Sinas, all systems in place na ang PNP para sa paghatag man sang seguridad sa biyahe sang mga bakuna sa nagkalain-lain iyang lugar diri man sa pungsod. Hibaluan naman sa mga pulis ang ila paghihimon in kaso mag-umpisa na ang rollout sang mga bakuna kag suno pa kay Sinas
ang Oplan Caduceus sang PNP ang nakatutok sa Security and Public Safety Guidelines and Procedures sang IATF sa tion nga mag-umpisa ang rollout. Kag dugang panisinas ginapreparahan gid ini sang kapulisan agud masiguro nga maayo kag matawhay ang vaccination program sang gobyerno. Kag update naman sa world record sang COVID-19 ang cases subong sa bug-os nga kalibutan nagdangat na sa 114,686,933 ang nagkalamatay, 2,543,285 ang nakarecover, 90,242,033. Sa Pilipinas, ang pinaka-latest, 576,352 ang nagkalamatay, 12,318 kag ang nakarecover, 534,271. Ang Negros Occidental, 20 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,800. Ang Bacolod naman, 2 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,827 cases. Ang aktibo nga kaso 66. Ang recoveries isa man ang nadugang kahapon sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,575 kag nagapabili naman sa 188 ang death toll. Sa Western Visayas, 90 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 24,928 cases. Ang recoveries 28 nga nagdala sa kabilugan nga 22,979 kag isa ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 741. Out of 24,928 cases sa bugos nga Western Visayas, ang aktibo nga kaso ang yara sa 1,202. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Mga balita nasyonal ang inyo sininabatian. Wala ginamang madugay gikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. Kag ti ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bio. Nagabulig generate sang sales, improves sang digestions. Kag ini mabakalang ninyo sa tag 14 pesos, no? Produkto sang klinika di alternatibo. D3 Bio, mga kaaksyon. Ayos, sige. Daligid lang i-check tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, ginaangangantang linya ni former Senator kag Deputy Speaker Congresswoman Loren Ligata. Karon dugay-dugaya. Kadtuan tanay sa Aksyon Alvin Graba sa patrol ni may kang tanan sa Fire Prevention Month nagsugod na sining adlaw bagong fire truck para sa Bureau of Fire Protection Special Rescue Force maabot na buwas sa Western Visayas. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, ginumpisa na karon nga adlaw sa ang BFP Fire Prevention Month, no, sa siyudad sa Bacolod kag probinsya kasunod ini sa synchronized motorcade sa bugos nga Pilipinas, meaning celebration o kun long month celebration ni Aksyon na Rex sa Fire Prevention Month. Actually ginupdan ini sang mga katapos ang Fire Volunteer Brigade kag iban pa sa diin sunod diri kay BFP Regional Director nga si Senior Superintendent Jerry Candido. Mga lasay kay nasangga aga may citywide kag municipal motorcade nga ginahiwat ang ila sining hanay in observance sining Fire Prevention Month. Dala ang tema nga paglikaw or rather pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Sa diin sunod diri kay Candido, ang kaundan sa sining tema is more on awareness para sa mga tagsa ka mga panimalay. Agud jadto nga malikawan ang sunog in short Aksyon na Rex.
dapat bantayan sang tagsa ka mga panimalay ang ila sining nga ugsaran, ang ila sining nga puluyan kag i-checkar ang mga appliances kag likawan ining ginatawag nila nga overloading sang mga outlets sang kuryente. I-unplug ang mga appliances na likip na diri, ang mga LPG tanks Aksyon na rek ang after mga magamit o mausar dapat i-off man siya. Ipalayo ini mga combustible materials, especially sa mga kabataan, kag isa pa ka fire safety measures nga ginhatag ni Candido amo ang pag-checkar sa tag sa mga kusina o sa mga kusina sa tag sa mga panimalay. Number 1, antes magtulog. Ikaduha, magpagbugtaw kag ang ikatatlo, antes maglakad. Kay suno sa iya ang kusina gali Aksyon Rex amo ni ang pinaka-busy sa sulod sang pinakabisi nga lugar sa sulod sang panimalay, kay dira nagadigamo tanan-tanan. Suno sa iya Aksyon na Rex ang katuyuan man sa sining motorcade nagapatimaan nga sa mga pumulyo nga manginhanda all the time, kaga dapat dumdumon nga ang Fire Prevention Month hindi lang nagakatabo sining bulan sang Marso sa bylaw, nagakatabo ini all year round. And suro pagid diri and kasunod man sang sining aktibidad suno kay Candido sining bulan pag buksa naman ang bag-ong gin-renovate nga municipal fire station sa Banwasang Isabela, kag makabig niya nga halos kompleto na tanan nga mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental may ara na gid mga fire stations. And lauman man Aksyon Rex ang pag-abot boss nga adlaw sa bagong fire truck para ini sa special rescue force kung sa Di ni ma-base? Diri sa aton. Okay. Diri na sa aton. Pero intended for Negros Occidental na yes, iya? sir. Intended ni siya for Negros Occidental. Kay sunod sa iya, actually ang ining special ang fire truck pagagamiton para sa special. Pila ka bilog ni? Isa ka bilog diri sa aton. Solo lang gid siya, nag-isahanon maabot sa Western Visayas. Pero sunod sa iya Aksyon na Rex, como ang BFP Provincial Office na pahamtang sa Takuling diri siya sa Bacolod. Kunti diri magyapon sa Bacolod Aksyon Rex matinar ang fire truck. Pero sunod sa iya, ang ining fire truck may multi-function when it comes to operation. Number 1 diri, rescue vehicle, 90% ining equipped sa mga rescue materials, pero kulang pa siya sa 10% para pag-ausaron sa mga collapse structured. Let's say kung may ibang Aksyon na Rex, halimbawa may nag-landslide o kung may edifisyo nga nag-collapse, ati amo ning 10% kakulang para sa ning pag-ausaron Aksyon Rex. Pero special rescue force, meaning sunod sa iyo kung sa PNP may tawag silang special action force, sila Special Rescue Force Aksyon na Rex. So ari ang pahayag ni Senior Superintendent Jerry Candido. Fire starts in our households, so it is our primary duty na ipenggan na. But in doing so, don't worry, the Bureau of Fire is always here. They are always ready to assist, to respond. But the point here is, dapat itanong na gitapon na sa aron gitapon at ito sa word na kung gano'n din natin ang sunog, it shall start from us. Amo na sa mga ating tinutuloy sa ating tema, kag ginasalitulog na namon na while we are having a kick-off activity in March 1, ang prevention niya is a whole year activity. That's why up to the end of the year, we have lined up and we will implement different prevention activities. Kaya ganito nga namin sa ating conduct of parasitic inspection to all kinds of occupancies. But of course, we have to adjust with the pandemic. Talking about pandemic, dako ang naging papel, sir, sa Bureau of Fire Protection, man, sir. Of course, we have been given a specific duty, especially in the conduct of disinfection, the pag-assist ng ating PNP and PNP, and then this to be sa pag-basagit sa una sa mga different age natin. So, ang asasubong nga pinguangin na natin nga i-comply despite that ang most of our resources nag-addict dito sa pandemic, but wala din namin nababayan ang aming mandate sa mga prevention and prevention.
Ano pagid ang lauma naton sini nga tuig 2021 sir, as we celebrate of course our fire prevention month. Gina-strengthen din natin ang ating fire suppression capability. And I am hoping na within this month, mabutangan na natin, activate na natin ang isang bilang fire station. Kaya isang bilang na lang din sa Negros ang wala pagid sa fire station. Kaya ang ating ganang special rescue force. And I am happy to announce that a new rescue truck is coming today in Imagi, the region, and then it will be transported to Bacolod City. And after that, we will plan the conduct of training sa ating special rescue force. And we are targeting April or May, ma-activate na natin ng special rescue force dito sa province of Negros Occidental that will be based in City of Bacolod. Aksyon Rex SRF, Special Rescue Force, lauman mag-aumpisa sa bulan sa Abril o kung Mayo, iniya activate agad sunod diri kay Candido sa diin diri na lamang sa syudad sa kung sa Bacolod kaga probinsya sang Negros Occidental ang kulang kay miyara na siya sa Iloilo, subong man sa iban nga lugar sa isla sang Panay. Report sa patrol, ang Aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. AksyoNo Radio Philippine Standard Time, las 12:05 na nga tunoras. Halong gid ha sa mga kaaksyon ta kay sugod na ang Fire Prevention Month. No? Kaga hindi lang sining binulan, kundi sa iban pang mga binulan, maghalong lang. No? Pero sa mga kaaksyon ta, Santon Placer Balsopan na no? Pampakinis, pampaputi sa aton sining kutis. No? Santon Placer Balsop mga kaaksyon, nagakakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya. No? Madula na. Kapin Ang serbisyo. Kadtuan tanay si Loren Legarda ang 3-term senator kag deputy speaker kag congresswoman sa Lone District sang Antique. Mangin kaupod ang DZRH Manila mga kaaksyon. Sa former Senator Loren Legarda. Term Senator, Deputy Speaker at kinatawan ng lalawigan ng Antique, Senator Loren Legarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo. Maganda umaga sa iyo, Deo, at mga bati sa lahat sa DZRH. Mag-ingat kayo at ako'y natutuwasan ng mga narinig kong interviews mo kanina tungkol sa pagdating ng vaccine at sa pagsimula ng pagtuturok. Ikaw ba, siguro, babalik na rin natin bago mo ko interviewin. Ikaw ba ay magpapa-vaccinate? Hindi ka ba natatakot? Buong pamilya mo? At anong vaccine brand ang iyong tuturukin? Yan. Ayan. So, ang tanong ngayon, Senator Loren Mame, kayo po ba ay magpapabakuna din? Ngayon, andito na po ang vaccine. Sagutin mo muna ako, tapos sasagutin kita. Ako, Senator Loren, ano mo naman ako, mapagparaya, ha? Mauna muna sila. Ayan. Mauna muna yung mga medical workers. Medical workers, di ba, priority po? Medical workers, di po ba, Senator? At mga sundalo. Ayan. Oo. Ang medical frontliners ay prioridad. Pero sabi nga ni Secretary Dominguez, BOF, na pati ang mga economic frontliners. Ang mga media ba ay considered economic frontliners? Dahil kayo ay naninilbihan. Tayo noon, I've been there 20 years ago, ay naninilbihan frontliner. Araw-araw nagre-report sa radio booth. At yung reporter mo yun sa sa Caloocan ay kaharap ang ibang mga media. So you are frontliners to get the economy going with the report.
So, Well, balik na sa tanong ko, kailan ka magpapaturok? Well, to tell you frankly, Senator Ma'am, ako muna ay hindi muna. Ayan, saka na muna ako. Okay, sige. I'm sorry to put you on the spot. Alam kong akong i-interviewin mo. Babati sa mga nakikinig sa Antique, mayad nga aga kaninyong tanan, at sa mga Ilonggo, maayong aga. Sa pamilya ng nanay kong Ilocana, na Imbagabiga, Ayan. sa Bisayaan, maayong buntag. Marhay na aga sa mga Bicolano at ayabak po sa mga Kapampangan at maray pa ba. Maraming nakikinig, ang dami nagsabi sa akin mga nakarang araw, uy, narinig ka namin. Kay Deo Makalma, ayan, totoo. Maraming nakikinig, natutuwa ako. Kaya na maganda yung mga impormasyon na binibigay mo tungkol sa mga vaccine. Siguro, yung mga infectious disease specialist, para yung mga negative news or yung hindi totoong news, fake news ay ma-sanitize o mawala sa impormasyon para yung totoo lang talaga, para magkaroon tayo ng enlightened decision kung tayo po'y magpapaturok o hindi. Ayan, ibabalik ko ba yung tanong ko sa'yo o saka na? Ibabalik ko ba yung tanong ko sa iyo? So, hindi, totoo lang. Kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon, sigurado ako sa RH ay bibili sila ng bakuna. Ano bang bakuna ang gugustuhin ko? Lagay mo? Yes, siguro ma'am yung AstraZeneca. Ayan. Okay. Or Pfizer. Yan yan dalawang choices. Okay, yung Astra, yan yung Oxford. Yung Pfizer, yan yung Germany na BioNTech at yung Amerika. Yan, Okay, ako sasagutin na rin kita. Yes, ma'am. Sa House of Representatives at sa Senado, kausap ko nun si Speaker Lord at saka si Senator Soto, ay nung una, ang sabi, AstraZeneca, sabi ni Sec. Jendong Mendoza. Tapos a few months later, sinabi Moderna. So Moderna ang nakalaan. I think sa amin, hindi naman ako spokesman ng mga kongresista. Pero yun ang huling narinig ko. At sabi nila second quarter. Second quarter starts in 1 month. Sa Abril. Tignan po natin. Sana wag maantala. Dahil in a way, we are frontliners and all our staff. Walang tigil po ang pagbibigay ng paglilingkod sa mga Kasimanwa, sa Antique, at pati rin sa iba't ibang lugar. Ayan. Lahat ng staff ko rin, umiikot. Sa Antique po, halos parang walang COVID. At ang buhay doon ay araw-araw lumalabas ang tao. Of course, with distancing. Anyway, Senator Ma'am, nitong nakalipas na Sabado lamang po ay naprubahan na ng IATF ang Uniform Travel Protocols para sa mga local travelers. Ano po ba yung nilalaman nitong Uniform Travel Protocol na ito, Senator Ma'am? Importante yung pag-aproba ng IATF Resolution 101, yung Uniform Travel Protocols. Naku, wag natin ma-misunderstand to. Hindi po ito magsusuot ng uniform, Oo. Yung sabihin, siguro simplihan nila yung pare-parehong travel protocol ay isa lang sa mga hakbang ng pamahalaan para unti-unti na makabangon ang ekonomiya. Pati na din yung turismo sa ating bansa, local tourism at least, para na rin mas maging magaan ang pagbiyahe ng mga kababayan, lalo na yung mga tinatawag na authorized persons outside residence, APOR, or mga health professionals, mga negosyante, kami mga kongresista sa mga distrito at mga regular na manggagawa. Nauna na anunsyo ng Malacanang sa ilalim ng Uniform Travel Protocols ng DILG in cooperation ng mga liga, ng mga League of Provinces, yung ULAP, League of Municipalities at League of Cities, ang requirement ng COVID-19 testing para sa mga biyahero ay nakasalalay sa desisyon ng pupuntang LGU. At kung required man ay dapat COVID PCR test ang gagawin para sa mga papasok na biyahero sa kanilang lugar. Hindi na rin kinakailangan pang mag-quarantine ang mga biyahero maliban na lang kung makitaan sila ng mga sintomas, kaya magkakaroon ng mahigpit na clinical and exposure assessment na tinatawag sa lahat ng ports of entry at exit para masiguro na ang lahat ng mga bumabiyahe dumarating sa mga probinsya ay mga walang sintomas na hindi naging close contact ng mga COVID-19 positive. So, ang mga medical doctors din ang mag-supervise ng mga health assessment na ito sa lahat ng ports at terminals at hindi na rin kinakailangan kumuha pa ng medical certificate at travel authority sa Joint Task Force
COVID shield. So, gagamitin ang safe, swift, and smart passage o yung tinatawag na SPAS travel management system ng DOST para magsilbing one-stop shop application para sa mga behero. Samantalang itong StaySafe.ph system ang magiging primary contact tracing system ng lahat ng ports at mga terminal. Naku, magandang pakinggan lahat ito. Ayan. At magandang mga proseso ng DILG. At ang ginagamit itong DOST. Pero sana sa implementation ay hindi magkabuhol-buhol. Yan ang tayo. Magaling tayo sa policies at sa mga batas at regulasyon. Pero wag natin dapat efficient ang ating pag-implement. Pero ito sa NCR, sa Metro Manila, kung saan kayo, required dito sa NCR, required sa lahat ng mga bus na babiyahe sa probinsya na manggagaling sa Integrated Terminal Exchange rin ay walang bus companies ang papayagan na gumamit ng kanilang mga private terminals. Yan ang aking pagkaintindi sa resolusyon ng IATF. Senator Loren Mame, ano po sa palagay niyo ang magiging epekto nito sa ating laban sa COVID-19? Makatulong ba ito na malaki? Una, dapat mag-ingat pa rin. Yung tawag na distancing, sa akin, 2 to 3 meters. Pangalawa, susuotin ng shield at ng mask at maging malinis pa rin sa katawan at mag-ugas pa rin ng kamay. Pero, ito'y magandang balita, Deo, sa ating ekonomiya, lalo na sa turismo, kung sa kasalalay ang trabaho ng napakaraming tao. Kasi ayon sa DOT, 400 billion worth ng potential revenue ang nawala noong 2020 dahil nga sa COVID. Ito'y dala pa lamang sa international tourism ng ating bansa at hindi pa kasama dito yung domestic tourism na mas malaki ang naging revenue loss. At dahil hindi pa rin maaring buksan ng lubusan ng ating bansa sa foreign tourists, mag-umpisa na muna tayo dito na ibangon sa domestic tourism. Ang ating lokal na turismo ng bansa ay malaking tulong sa ating ekonomiya. Noong 2019 pa lamang, ayon sa PSA, ang domestic tourism ng paggastos ng mga tao ay umabot sa 3.14 trillion. Sana tama itong aking mga facts ayon sa kung tama ito. At samantalang 5.71 million naman ang naitalang employment sa tourism industry. Even kami sa Antique, yung aming mga tourist spots na maaring hindi pa nyo alam, dito sa Maynila o sa RH, pero ang gaganda sa Tibiao, sa Sibalom, sa aking pandan na hometown. Ang gaganda dahil meron kami mga protected areas doon. Pero dahil nga isang taon, walang turismo, paano na yung mga waiter at waitress sa maliliit na restaurant? Paano na yung mga tour guide namin? Paano na yung nagmamaneho ng mga jeep o tricycle o ng private na mga van? O paano na yung mga nagluluto, yung mga cook sa mga maliit na restaurant at mga resort? So talagang malaki ang epekto. So magandang balita ito in terms of economic growth ng ating bansa. Ngunit hindi ibig sabihin ito ay dapat maging kampante na lang nga tayo. So wag nating kalimutan yung mga napanalo na natin again sa COVID-19 at sundin natin lahat ng mga protocols na ito. Ito'y bagong panimula ng ating bansa, ng ating turismo, ng ating ekonomiya at ng bawat isa sa atin patungo sa tinatawag na better normal. Yan. Senator Loren, maraming salamat. Good morning. Thank you very much. Salamat. At kailan ka magpapa-vaccine, Deo? Pagka dumating na po yung AstraZeneca. Aba, ayan. So may takdang delayed daw nakita ko sa balita. 1 week daw po madidelay yata, Senator. 1 week lang naman. Sige, balitaan mo ko. Yes, ma'am. At pagkatapos mo, susunod ako. Ayan, sabay tayo. Okay, magandang umaga sa inyo. Thank you very much po. Good morning. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian mga ka-aksyon ng interview with Dio Macalmas ang DZRH kay 3-termer senator kag deputy speaker kag congresswoman sang Lone District sang Antique Loren Ligarda.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:18 na nga oras, 12:18 na mga kaaksyon. Sa iluhan ta naman ang mga balita diri sa lokal sa City Hall. Balita ni Aksyon Dale Salazar pagsaylo sa mga market vendors sa sumag public market sa temporaryo nila nga balaligyan ginpaisolanay sa masunod nga semana. Anong mga rason? Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, subong ko taning nga semana ang target sa nga barangay Sumag nga sa ilohon ning mga at least 150 ka mga market vendors dira sa may Sumag public market. Ini sila ang pagasaylohon dito sa may Villarosa Street. Aksyon Rex para ila temporaryo nga baligyaan nga bisan ginapadalom sa renovation ang Sumag public market masigig-sige lang sa gihapon ang ila sini nga pagnegosyo dira sa may Villarosa Street. Aksyon Rex. Dinang Villarosa Street. Aksyon Dale. Dira lang Aksyon Rex, lapit lang siya sa Sumag public market. Daw likod siya sang Mancom Sports Complex. Doon mo na ilas din nga ginatawag Aksyon Rex, no? So, ang barangay nagtukod lapit na sa Salazar Grocery Store? Lapit lang okay. Ang mga market vendors Aksyon Rex, pwede lang siya walking distance. Nga i-repair ng Sumag na? I-renovate Aksyon Rex, 41 million pesos ang allocated nga budget si dalamin isang DPWH nga pondo subong 2021. Two-story ni Aksyon Rex ang renovation kay sa babaw may parking lot or parking area para kung magpangumpra ka Aksyon Rex. Okay. Kung salakyan mo, makasaka sa babaw. Para may parkingan, no? Kay kung sa tubangan daw nag-cause traffic Aksyon Rex. Gani, sa nada mo. Way gina parkingan da sa tubang da. Correct, no? So, amo ni ang hambal ni Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumaga. Kaya ang ila sininga ginasikas sa karon, ginapadasik nila ang pagbutang sang atop Aksyon Rex sa temporaryo nga or balaligyaan sining 150 ka mga market vendors nga apektuhan na Aksyon Rex, no? Actually, ang vegetable kag fish section nga area ginpang hulab ito ang atop, no? Ginapangkakas na sinsang contractor nagsugod na sa ila sining renovation si subong temporarily ara sa Aksyon Rex ginsaylo sa tubangan sang Sumag public market. Pero ang assurance rin ni Kapitan Carmona nga bisan ginsaylo sila pero wala sila naga-occupy or naga-laksam sa public road in compliance man sa road clearing operations sang DILG. So hambal rin ni Kapitan Carmona basi next week matapos na ang pagbutang sang atop Aksyon Rex sa pagbutang man sang linya sang kuryente sang tubig para at least siya komportable man ining mga market vendors nga pagasaylohan dito sa Villarosa Street Aksyon Rex. So man yung pabahay ni Kapitan Carmona ang cooperation ng sa publiko kasi siya once nga matapos man ang renovation sining Sumag public market kadamo sa Aksyon Rex ang makabenepisyo para man sa pagsasanyag sang ekonomiya sang Barangay Sumag kag syudad sang Bacolod. Aring tingog ni punong Barangay Rodney Carmona. Di ba daw supposed daw today ito ang target? Kamu nila mo nga, no? Kasi di ba dapat itong spiyak? Okay. Dapat ito na yung guro, extend guro sa tesla sa tumbangan na yun. Hindi na ito man ito na mo ng spiyak na, location nila, bla? Hindi na padasig na mga construction? Oo. I see. Pero ang dito sa fish kag vegetable section to cap din sila nag-transfer danay. Kay di ba daw dito tong area ang una gin hulab ang ato? Dila sila sa gwa, sir. Sa tubangan. Sa gwa lang alay. Okay. Okay, di way mo ang sa dalawang na sa sang market ang ato nga food di man way mo magano. Dapat i-clear lang ang food Pero di ba sila sa gabal sa dalan kap no? Way sa lapaw. Okay. So, ngayon mo lapaw sila. Siguro mga next Monday. Next Monday, next week. Para maagatan nyo dapat marami na mga pagkabliman sila. So, sila ng gusto better na. Katuwa yung kasi nagliman nila. Aksyon Rex na batihan ang tingog ni punong Barangay Rodney Carmona. Isa lang diri siya sining assurance Aksyon Rex nga kung sino din naman nagabaligya karon sa Sumag public market mayara sang pwesto no nga ginapain para sa ila once nga i-transfer na sila dito sila sining nga temporaryo nga baligyaan sa Villarosa Street. Update balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon yo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Study. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:23 ang aton oras. Naligid lang kay matagtanay isa lang ka commercial. Standby Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa special assignment sa iluhan ko ikaw dugay-dugay. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:24 nga oras. Sa iluwanta si Aksyon Artay Hupon sa special assignments. Ini may kangtaran sa online appointment ginpanugyan sang LTO para sa madasig nga pagproseso sang motor vehicle registration. Extension para sa plaka nga nagatapos sa number 2 tubtob sa Marso 15 na lang. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Art. Tayo po, Aksyon Art. Good news para sa way makingagaw sa pagparinyo sa ila sining mga motor vehicle registration kapintagid kon ang ending o katapusan sa inyong plaka numero 2 bagod katibulan sa Pebrero ina pero bangod sa desisyon sang LTO National extended ini until March 15. Amurang ginapaybalog karon ni Mr. Ruben Tampos ang tagpamuno sa registration kag sang LTO Bacolod District Office. Now, sunod sa iya, nagalampot sa 300 ka mga clients ang ila sini tigayon nga magkomutar kada adlaw, no? Pero ang mas mahapos kag para at least hindi na kamo magproblema kinahanglan gid nga mag transact kamo via online. Kay sila kon via online transaction, at least magkompleto nyo na daan, fill up dira ang mga information kag prior sa inyo pagpadulong dira sa talatapan sang LTO, ara na daan ang schedule ninyo kung saan o kamo ma-follow up dira. Kag ang nagpa-online registration Action Rex, gina-schedule ini sa morning office sang LTO. Nagabatong sila sa mga walk-in, pero tikon damo nangadaan tong nagpa-schedule, medyo madireyang imo pag-transaction. Sunod pa diri sa kay campus, kay ni karon nga mga pag-inimo nga extension, ka-expect sila na may arasan nga dugang na magpa-rehistro kay ang 2020 o last year gipagid no, because of the pandemic, mga almost 15 to 20% yun ang ginubo sa motor vehicle registration diri sa Bacolod City. Yari ang parayag ni Mr. Roman Campos tagpamuno sang LTO Bacolod. Kadamo man naghinga last week. Kung nag-post man kami sa advisory diri sa sang LTO, sang memorandum advisory pati sa extension sang registration. Increase man nga mon registration transaction. Kag na-priority gid namon ang online appointment. Kag the same time cater man kami sang walk-in. Okay. Walk-in nga mga process. Kaya amo lang na ginalimit lang namon ang number of personnel na number of transacting public na makater namon kitong establish kami social distancing sa amon waiting area. Kag nag-establish man kami sang holding area prior ka makasulod makapungko sa waiting area, then daka na mapungko sa area sa outside sang building. Kasi mga makikita namon lagan kami 300 transactions average naman is 300. Son sa palayan ni Mr. Ruben Campos ang taga-pamuno sa Bacolod LTO. So sa gusto dira luyag na mag-follow up pa, mas nami kung maka-online ka mo na makaparehistro agad ang inyong transaction prior sa inyong pagpadulong sa opisina sa LTO na plastan na kag
di na kamo madugayan pa. Ang kaaksyon nyo sa nagtayhupo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Tayhopon balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Dari kita na para siguradong sigurado formal na nga pag-turnover sang operasyon sa Calatrava kag Escalante Hospital sa LGUs ginpatigayon subong adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa dire sa mga Negros first residences bago lamang natapos din ang pagprabahanay sa memorandum of agreement bali formal na ning pag-turnover sa pagdumala bali amadumala na sang Calatrava District Hospital among lokal nga panguluhan sang Banua kag amaga dumala naman sa Vicente Gustilo District Hospital sa may syudad sa Escalante. Amo man ang ilang siring lokal nga gobyerno. So, ang parmahanay saksihan dere sa mga opisyal mismo sa Banua, ang mayor sa Calatrava, mayor sa Escalante, ada man dari presensya ni Negros Occidental Governor Bong Lacson, ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, kagadwa sa mga board members ang first district sa Negros Occidental. So, epektibo, subong Marso 1, ang lokal government units na sa Sering Calatrava kay Escalante mo ang dumala Aksyon Rex kay sa inihan na pa'y dalong pa sa provincial government damo-damo sa mga problema nga na eksperyensyahan mo. Kumaduluman nga sa ato sa nag-interview sa kay Escalante City Mayor Biboy Yap inalagwa Aksyon Rex nga daw ginkapik lang isa ka transloading area bla ang Escalante District Hospital kay ang sino man nga pasyente nga serious o kung gaganahalan sang tulgid nga pagtatap gidra lagi na agi sa hospital ag automatic ginasaylo man sa bahin sang sila hospital o kung hindi ganit diri sa may Corazon Luxen Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ang matabo kay Kobo sang napaidalong pa kining duha ka mga hospital sa provincial government, ang mga staff, mga employees di siyempre underman sa provincial government. Pero kay Governor Lacson, ang iban sini Aksyon Rex wa masang problema kay isaylo mala na sila iban nga mga district hospital nga ang nagadumala is provincial government sa gihapon. Ang local government units naman sa Calatrava kag Escalante pwede na sila Aksyon Rex makahire sa ilang sinito kung mga employees under naman niya sa munisipyo. Under sa munisipyo under naman sa syudad. Kung empleyado ka Aksyon Rex nga ara kander sa provincial government siyempre lain man ang sweldo mo na imo sa ring salary grade medyo mataas-taas na ya siyempre mangita ka man sa pamaagi nga mapabilin ka under sa provincial government sa gihapon. Kung gusto mo mga magsaylo under sa municipal or city government lubo-lubo malain man ang imo sa ring sweldo. So majority hambal ni Gov Lacson wa sa problema ay damo mo sila sa saylohan nga mga district hospital nga under sa gihapon sa provincial government. Yari si Governor Bong Lacson. Yes, we just formally signed the memorandum wherein the management of hospitals, district hospitals in Escalante and Calatrava formally turned over to the respective LGUs. So we had here today both mayors, Mayor Era of Calatrava, Mayor Yap of Escalante. And so we wish them well. Both mayors have also signified their readiness to operate the said hospitals. And both admitted that it will be a challenge, but they're up to the task of
managing the said hospitals. In the next couple of years, we will be supporting them until such time that they can gradually be free of any subsidy from the province. Many of the personnel have actually opted to continue working for the provincial government, so they will be assigned in other district hospitals. They can now hire their own personnel. Somehow it did not materialize the way we were hoping, but then again, we cannot. We also don't want to force the employees to remain in that area. Ay baru pikir nga reaksyon ni Governor Lacson karon lang sa action report sa observation kay may arasa sang observation man ang useng pag-abot na sang bakuna pala nga Pila yang mabot sa probinsya? Sa probinsya Aksyon Rex ang ginapapot yang ka AstraZeneca. AstraZeneca ti more or less siguro mga 2 weeks pa siguro. Ang AstraZeneca Aksyon Rex ang inahulat ni Gov Lacson ang announcement mismo sa AstraZeneca. Kaya may-ari man sila Aksyon Rex di opisina dali sa Pilipinas mo. AstraZeneca, gahulat sila kay ang AstraZeneca nagsiling nga month of March ma-announce sila sang pizza kung saan i-deliver dali sa Negros Occidental. Una balagin order sa nga provincial government nga mga 27.5 milyones pesos, mga 100,000 doses to para sa 50,000 ka mga negrense. Ang unahon di ba na sunrex dali sa aton ang hatagan sa prioridad mga medical frontliners mo. Lagi na ulat Aksyon Rex ang simulation naman ginatawag nga dry run ang bawal ni Gov Lacson nagahulat man siya sang signal halis sa kay provincial health officer Dr. Erna Tumimbang san o ine pati kayo nun ano nga pizza Aksyon Rex kaya ang isang lugar nga imuan sa Patilinas ni among banwa sang kanto nimo dito sa may southern Negros. Ang border sang Babinay Kabankalan bukas naman umpisa sa mga adlaw Marso 1 ha. Ikapo nag-istoryahan na sa Mayor Psycho kaya ang mayor man sa Babinay angot sa border arrangement. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Heruboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:35 na nga tunura. Salamat gid sa report ni Aksyon Marlon Hinovilla. Balita sa Kapitolyo Provincial. Sa mga ka-aksyon daligid lang, no? Standby na aksyon na Brian Morden, aksyon na Alvin Graba, kagato sining mga out-of-town reporters. May tisiyan na iho para sa kulang blangin mo sining alawa. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas,
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapakangan. 12:39 na mga kaksyon. Sige, standbyan na ha, kay mahatagtaray pila ka mga commercials ha. Ang inyo siling nga mga mensahe, tirahon tay na dugay-dugay. Dari sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige ma-unload tanay isang makadali sa mga nagpadala sa inyo siling mga mensahe sa kay Ana Marie Maluluyon dira sa Himamaylan City, may lang pagpamati, no? And kay Neil Brian Baloes, may lang pagpamati, tamyaw lang siya sang maayong odto sa pamilya Baloes kag pamilya Gomez dira sa Banwa sa Isabela. Gamonitor from Agisan, Himamaylan. Ayos. Ana Marie Maluluyon, sinya may lang pagpamati, especially diri sa Sitio Dama ni, correct ni siya. Pamilya Maluluyon kag pamilya Istokoning. Madamo gid nga salamat. Salamat gid Ana Marie Maluluyon, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor kag tamyaw lang friend sa aya sining nga friend ari lang di sa akon samtang gapanyaga kami, gapamati kami. Ay birthday dira sa Celine Homes si Lucina Matulak. Lucina Matulak, salamat gid, no? Kag kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Michael John P. Season, may lang pagpamati dira sa Chateau Ilisi, Paranaque. Greet ko lang happy listening lang sa kay Nonoy Noel dira sa Villa Maria Subdivision, Barangay Sumag. Kag happy birthday kay Aksyon Eric Magbanwal. In sa kay Michael John P. Season, Marjorie Impress, may lang pagpamati day Marge, no? Marjorie Impress. Impress gini nga apelyido mo. Basta Impress, Marjorie Impress, no? Raymond Ligaspi Pinida, may lang pagpamati ho, tamiyaw lang si Lola Erlinda de la Cruz, kag sa iyay nablos nga si Aiza Faye Ibuen Marinay, kag ginatamyaw lang si Tita Ronel Santana nga taga Manghanoy, La Casiliana, Barangay Hiniwaan. Nung Barangay Hiniwaan man, may hiniwaan pa nga barangay sa La Casiliana. Nawala man siguro. Yorb Quiniol, may lang pagpamati dra sa Kingdom of Saudi Arabia. Si Yorb Quiniol. Gian Resisio, may lang pagpamati, gatamiyo lang kay Aksyon Rex ang happy birthday. Salamat Gian Resisio. Alex Montesa sa pamilya Ramirez, ang Barangay Granada, Langilan. Happy listening lang kamuda. Madamo gid nga salamat sa Rex. Halin sa kay Alex Montesa. Sir Alex, may lang pagpamati. Bitok, mukoy ko. Kay Bitok Mukoy ko, may lang pagpamati man sa pamilya Mukoy ko dira sa Tabao, Valladolid, watching from Dumaguete City. Salamat Sir Bitok. Bitok Mukoy ko. Kay Warlito Nisya, may lang pagpamati. Nonoy Tahunes, may lang pag-monitor. Salamat gid Nonoy Tahunes. Michelle Sayo,
Greet siya lang si Mama Yamila Sayo, kag Nanay Lucina Gimeroy, kag Chalvin Gimeroy. And sa kay Roberto Hiraspoco Caraballo, may lang pagpamati, hindi na kailangan ang vaccine. Ang kailangan ng taong bayan pagkain na masustansya at dapat na ihain sa lamisa. Robert Hiraspoco Caraballo, no? Chris Vilma Trias, may lang pagpamati, dira sa East Homes 3, Barangay Estefania, belated happy birthday kay Rolly Montoya, no? Okay, sa kay Alex Montisac, Radyo Bacolod celebrates, okay, gani man. Michelle Sayo, tamiyaw na ni. Kay Idilaos, dira sa Kingtown, Victorias. May lang pagpamati Idilaos, no? Salamat Sir Alex. Congrats gid sa tanan nga ang cloud here. Grabe man. Gayuhom ko sa mga tirada mo Sir Alex Montisa. Sa Joy Makawili, may lang pagpamati. Greet siya lang si Mama niya dra sa Hacienda Isabel, Barangay Sagang La Castillana. Lorena Makawili from sa Joy Makawili. Live from Balita, Batangas. Raymond Alarcon Sagal, parekoy, may lang pagpamati. Salamat kid pareng Raymond Alarcon Sagal Jr. Kag sa mga grupo dira sa opisina ni Congreg sa Taya. Kay Jenny Ignacio Starita, may lang pagpamati, Jenny Ignacio Santarita. Pwede may manulit sang ang sa LTO. Anong manulit naman din, hindi ko maintindihan, no? Sige lang. Rosalina Arellano Espadero, may lang pagpamati. Thanks Aksyon Radio, may star na ako. Salamat sa mga information ninyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Monitor gid ko always. Salamat gid Rosalina Arellano Espadero. Kay Manjo Arnijo, may lang pagpamati. Manjo Arnijo. Kay Ami Agostinis Baron, salamat gid. And dali lang, no? Boyet nini, may lang pagpamati boyet nini dra sa Dubai, no? Gitong tamyaw ko lang ang akong pamilya sa Banwasang Kaliling, Banwasang Kawayan ni Guro sa Barangay Kaliling, pamilya Rebia. Salamat gid. Humaluina, may lang pagpamati dra sa area sang Barangay Tangob, no? Oma Uniba, in cooperation with Dulaang mga munting bayani, Cheater Guild celebrates Fire Prevention Month 2021. Halin sa kay Alex Montesa. Butsi season, may lang pagpamati Butsi. Kay Senior Ostran season sang Barangay Ilihan, Bago City. Salamat gid. Halin sa kay Butsi season. Eliterio Parcondayon, may lang pagpamati. Liog lang tamiyo sa akon anak nga pulis ato sa Samar na assigned, si Sergeant L. John Dayon. Salamat gid, no? And Ronnie Malanghaya watching live from Hofof, Saudi Arabia. Hopefully successful ang anuman nga sahi sa bakuna kontra COVID, pero keep safe kita gyapon. Gani man. Salamat gid sa Ronnie Malanghaya. And sa kaya congrats is to Jonard Ostonal, no? Sang Philippine Coast Guard Bacolod. Pre wala gid tada. Siling ni Alex Montesa. Congrats gid sa kay to Jonard Ostanal, no? Sang Philippine Coast Guard Bacolod. Kay Valencia Kinet, salamat gid Valencia Kinet, salamat gid. Agustin Montisa Kasusol. May lang pagpamati Agustin Montisa Kasusol. Ayos. Nawad na iban nga minsay diri tanis dalom mo. Lantaon to dis dalom, no? And may lang pagpamati kay Idi Rayo, no? Idi Rayo, taga Silay, gapamati gid sa barko. Okay. Kay ayos kay Leah Younger Esquivel, may lang pagpamati Leah Younger Esquivel, no? Kay Zaira Aduana, may lang pagpamati from Hagimit La Carlota. Zaira Aduana. And Dino Alik, dra sa Hinigrant presensya kay Renz Evangelista. Salamat gid Renz Evangelista. Susan Gonzales, may lang pagpamati Susan. Salamat gid, no? Sige iban sini, way ta na ma-check pang mga kuan gid nagkalapanas na, no? Sige, daligid lang mga kaksyon, daligid lang kay mahatag ta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay saysay ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:55 ng aton oras. Kadtuan tanang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Aksyon Brian Morden. Ini may kangtanan sa pagpatay sa pulis sa banwasang o kung miyembro sang tubuso PNP. Ini may angot kuno sa iyang trabaho suno sa iyang hepe. Anong ka mga kalalaki na nakuhaan sang masubraw 80,000 pesos nga shabu sa San Carlos City? Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian? Aksyon na Rex na kong pagpati ni Police Captain Paul Kenneth Magan, hepe sang tubuso PNP. Angot gid sa trabaho ni Police Staff Sergeant John Daniel Gutera ang pagpatay sa iya. Pero kay Magan, ining si Gutera, wala man naka-open up recently sa iya. Nga may pamahog sa iya sinikabuhi, pero bangod sa iya sini maukod kag ilang gin-assign siya nga trabaho nga wala siya nag-untat kag wala sa may sino Action Rex pati ining nasabit nga hepe niya dako gid ang posibilidad nga may ara sang naakig sa iya. Ining si Gutera na assign ini siya sa Kwanmo Warrant and Sigwena Section sang Tubo PNP. Duha na siya ka tuig nga na-assign pero punsin na siya ka tuig sa serbisyo bilang miyembro sang PNP. Kumadumduman si Gutera, ginpatay ni sa nagligad nga Sabado sang gabi dira sa Mayasyenda Caridad, Barangay Patunan, Banwasang Calatrava. Ni siya lakat dira kagintiro lang sa wala pa makilala nga mga suspitsado. Suspect diri nagsakay sa isa ka pick-up nga itom pagkatapos nagpadulong sa syudad sang San Carlos. Action Break. Nagalaom agan nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sa iya sining pulis sang Tubuso.
Ari si Magan sa iya tining pagpalayag sa aton tining pagpangalagan. Yes, sir. Investigation, sir. Investigation section? Yes, sir. Oo, so prior sa sir, nakapanugid na sa sir nga may mga kwan siya, may mga district siya. Well, actually, I'm thinking of open up that. Pero, may connection niya po sir sa pagka-police niya or personal? Okay. Taga San Carlos sir, no? Sa taga Troso sir, no? So, sige sir, anong pagkilala mo na siya sir man ng mga natatay? Ano man dito wala naman problema ano man siya active sa trabaho pag-ingat gusto mo makapapahinga kung ano siya sa mga palingan na kapag trabaho sa okay. Mga pila na sa sir ka years na sa sir sa Tubuso. Mga pila sir. Aksyon Rex ang porosyon lang sa palayag ni Magan angot ring pagluphang sa iya ring pulis. Sa bahay naman sa Calatrava PNP si Police Major Injiape nagpalayag man ngati padayon karon ang investigation nila sa pagkilala sa mga suspetsado. Sa mga nagapamangkot ko nakalambot dito si Gutera sa 10 oras ang gabi sa Sabado. So Injiape diri may ara siya sang ginapatigayon nga monitoring sa area kag naka-coordinate man siya gani sa Calatrava PNP. Magluwas sila may mga propiedad man dira si Gutera dira sa Calatrava kay na-assignment siya diha. So posible may nabakal sa dira Aksyon Rex ano. As of today way pagid patudlo nga suspect kag the same ang ginalantaw sa Calatrava PNP nin may angot gid ini sa iya trabaho bilang miyembro sang pulis pero wala nagkapundo dira nga motibo tanan nga mga anggulo karon nga tututukan nila para at least bakit angid ko ano ang motibo sa naghambit yang krimen. Nag-cooperate man ang pamilya ni Gutera para hatagan sila sa dugang information angot sa tamoya nga insidente. Pakaronan ko ining atom na nagkaladakpan nga nagahupot sa illegal nga droga sa syudad sang San Carlos. Balita sa Nokpo. Aksyon mo na nag-report una sa Balita sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga ka-aksyon life extension na vitamin D3 ginarekomendar ta sa inyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod.
Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office o sa BCPO sa Bacolod City Police Office. Supply sa illegal nga droga sa syudad sang Bacolod nagasaka na saka panaog kuno suno sa City Disaster Risk Reduction or City Drug Enforcement Unit or CDEO sang BCPO bangod sa bagong estilo sang delivery. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa BCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, may mga panahon nga nagadamo ang pagsulod sang supply sang illegal nga droga diri sa syudad sa Bacolod. Pero may mga panahon man nga maninit ang supply na bangod man sa madamo man nga mga operating units ang nagalagas sa mga illegal drug pusher. Muni ang gunfirmar diri sa ato ni Police Captain Paul Vincent Pendon ang pamuno sa Bacolod City Police Office CDEU sa diin sunod diri kay Pendon Aksyon Rex kung dako ang volumes nga nakuha sa enforcement unit, whether city, regional, provincial drug enforcement unit, ang estilo naman sa mga illegalista gali Action Rex, gapahuway man sila sa supply, meaning gauntat sila sa supply sang illegal nga droga, pero kung ara na naman ang pundo o kung kwarta nga ginapaagi sa iban nga mga transactions, kung bank to bank o kung iban sa mga padala, di sunod diri kay Pendon, ara na naman ang supply. Tatlo lugar Aksyon na Rex nagahalin ang illegal nga droga. Number 1, sa Rosaya, halin sa Manila. Ikaduha, sa Cebu. Ang ikatatlo, gikan man sa Mindanao. Ang estilo Action Rex, paagi sa innovation. Meaning, ginapaagi na karon sa mga parcels o kung ginapaagi sa mga courier company sa diin ang ininga illegal nga supply o kung supply sa illegal nga droga ang ginapaagi sa mga courier kagaiban pa nga shipping company. Kay kung mo suno sa iya nga nag-innovate naman ang mga illegalista sunod diri kay Pendon ang estilo naman sang distribution ga-innovate man Action Rex. Kung taas ang supply kag demand, dapat gali ang delivery sang illegal nga droga dapat dasigay. Halimbawa, kung 1 ka kilo ang nag-abot, dapat gali maubos ini within an hour o pila ka oras ubos na ini. That is why kay kung matiner pa ini, sigurado maubos kang malamo man magkaladakpan. Now, madumduman Action Rex, kung hindi ba lang 1.4 milyones sang shabu nga na-recover sang CDEO sa 3 ka separado nga buy-bust operation last February 25 kag 26 Aksyon na Rex. Ina nakuha tanan sa mga kapulisan, especially sang CDEU, gikan sa mga illegalista sa diin ang ila sini nga estilo nag-order halimbawa ang ila sini nga hanay diri kay alias Peter Panbala o kung kay Gino Inventor Aksyon na Rex dira sa area sang Barangay 1 ang natabo diri nga ilang order tunga lang sa bulto asusta kay gali ni alias Peter Pan isa ka 100 grams. Butsing ganon ining 100 grams kay inog-deliver pa man kuntani sa iban pa nga mga parokyano. Meaning, ang estilo sang delivery, daw ang estilo bala Action na Rex, abti kay balikay ang ining estilo sang delivery. Ari ang confirmation kagapahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Ang transaksyon na isubong kadapig na lang, like for example, so nakuha namon nga 100 grams, kaya kung niya paubuson within sila pa oras lang. Muna kadasig ang supply and demand sa Bacolod City. Kaya kung mo kadasig lang ang transaksyon na ang supply, sir, di yung gininagikan. Kanyara man niya halin sa Manila pa through parcels. Kung madumduman nyo ang tabusang RPDO, nag-operate sila, nakakuha sila sa more or less isa kilo. Tungod sa isa ka parcel na yung isa ka shipping company, that is validated na yung transaction. Kaya nauna lang to that time ang RPDO. So, muna, isa sa mga sources, mahalin din sa Cebu, sa Mindanao, na illegal na droga. Base sa akong pag-obserba pag-assessment, ang diskarte nila sa pagkasulod sa illegal na droga sa Bacolod. Tama na din ka, good line na sila i-detect
kumbaga diskarte nila daw involvement ng sunod rin sa Bacolod City. Amat-amat naman improve ang estilo sa pag-deliver ng illegal nga droga, sir. Sa to si do amo gid na sa kay siyempre kami man lang naman tayan nila mo kung paano ang diskarte na mo sa pag-transact nila. So kung sila gi-evolve ba na nila technique, how much more kami nga nasa law enforcers kaya sila man na mo na sa mo. That's why nga sige pa dayon kami man sa mga binulto pag volume sa droga sa Bacolod City. Yun na Rex, kabahin ko lamang sa pahayag dari ni Police Captain Vincent Pendon. By the way, update action na Rex, angot diri sa 1.4 balang balor sang illegal nga droga nga na-recover sa mga sangga katapos ang CDEU. Subong nga adlaw gin pasaka na ang duha ka kaso batok diri sa mga nagkaladakpan muni ang paghupot sang illegal nga droga kag ang pagbaligya sang illegal nga droga. Number 1 nga ginapasaka diri nga kaso against kay Romeo Imperial. Muni siya ang nadakpan dito sa area sang Pro Cagay kay Barangay 2. Ginpasakaan naman sang kaso si Gino Inventor matapos nga nadakpan kag na-recover sa iya ang 680,000 worth sang shabu. Nakuhaan pa ni isang caliber 35 so kay Police Captain Pendon ginpasaka naman nila karon man nga adlaw ang ining kaso against kay Glyza Alvaran 34 anyos sang roadside tangub matapos nga nakuhaan man sang 714,000 pesos worth sang shabu. Report nagikan sa Bacolod City Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Alvin Grava. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Halin sa kay Torres Alex, linya may lang pagpamatidra sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan. Ga-monitor sila to, si Alex Torres, no? Kag kay Alin Louie Himutia, may lang pagpamati, watching live from Linawon, Kawayan. Kag happy birthday lang and congrats na kay Aksyon Eric Magbanwa. Sige, salamat gid Sir Alin Louie Himutia, no? And Yovin Larawan, may lang pagpamati dra sa Kawayan, Kamalandaan, no? Yovin Larawan. Butsoy, may lang pagpamati Butsoy, no? Sir Raymond Ligaspi Pinida, may lang pagpamati nila Tarosan, present man dra sa Gatuslao, San Sebastian, diri sa sudad sang Bacolod. Merlido Magallanes, present man siya, Merlido Magallanes. Kay Yuki Muranay, dara sa Tagig Cyber Security Firm, may lang pagpamati. Dira sa kay Yuki Muranay, kay nag-monitor gid sila subong. Sige, katuan tanay nga dugang pang mga balita. Daligid lang aksyon Roger Gotib sa sunod sang Cadiz. Kaya rin na ho. Drigitana, yari ng pinaka-bago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon. No? Amuning tirahon tadi. Anong epekto sang Evergreen? Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo.
radyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa area naman sang syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa sining stabbing incident blahong ang biktima gindangat ini sa ospital. Samtang ang suspect voluntaryong naman nga nagsungka sa aton sining mga kapulisan. Kantuan tang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Yari ang kauda sa report, Aksyon Roger. Aksyon Rex, nag-voluntary surrender ang isa ka sospetsado sa siling kaso nga pagpangbuno. Natabo ini nga insidente mga alas 3 sa taknasang hapon sa tinarikdan nga Sabado, pitsa 27 sa bulan sa Pebrero sa bahin sang Purok, Christian sa Barangay Jerusalem, Siyudad sa Cadiz. Ang biktima nga nagdangat man sa bululngagin kilala kay Danilo sa Ugon, legal sa Baydaron, kag residente ini sang Purok Christian sa Barangay Jerusalem. Samtang ang suspect naman na voluntary nga surrender kilala kay Jodel Pamatian Claridad, 29 anyos sa edad, may asawa, kag residente man sa Purok Malinong sa nambitan man nga barangay. Suno sa report, nagsugatanay ni sila kag nagpasiktuhanay kay ang balita nga inigali ang biktima nga si Danilo sa Ugon. Ini ang tiyo man or paryente sa tong santuanay nga napatay bala to sa COVID nga sa diin naging kastigo dira sa may Asinda Christian. Suno sa report nagpasiktuhan na ini sila kag ini naman si Jodel Pamatian amo ang ginakabig sa to nga involvement sa mga kaso. So pagkatapos sila ini si Danilo sa Ugon base sa payag ni Jodel Pamatian nga may dala nga binangon kag ini siya ang hanakutani nga pagalamuod pero naagaw niya ang binangon kag nabuno niya sini kay Danilo sa Ugon. Naigo ini ang biktima sa iya sini nawala o kung nato nga may sa iya lughan apang gipakamayo nga ini siya ang nagpa-outpatient bagon man sa iya sini nga pagkadlok sa gyapon sini nga nagaduging nga COVID-19 sa mga hospital kay pakamayo nga dira na lang sa ilang lugar o sa ilang balay magapayo-ayo. Voluntary ka nag-surrender una gid sa barangay official sa Barangay Jerusalem ni si Rodel Pamatian kag gid-endorse ini sa bahin sa Cadiz City PNP. Karon detinado pero sunod pa sa kay Police Staff Sergeant Junior Porzuelo, ang this officer nga observe lang nila ang prescribed hour of detention tungod kay hasta subong wala pa man sang ka-complain batok sa sining suspect. Posible nga ibalik ini sa barangay nga kaso tungod sunod sa report, hindi man malubha ang igo sa biktima sa sining pagpangbuno. Report, gikan sa Siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib ng report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib sa iluhantang balita gikan sa La Carlota. Sa sining mga tinion si Aksyon Percival Villamor naka-standby sa Banwas ang Lacasiliana, 24 anyos nga lalaki hot dakop sang kapulisan pinagi sa bypass operation. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Yes, Aksyon Rex, ang Lacasiliana Police Station nagkandak sang isa ka bypass operation kagabi alas 9:30. No, sa kagabi Domingong adlaw dito sa may covered court sa public plaza Barangay Robles, Lacasiliana, Negros Occidental. Ang operation sa bypass operation ginapamunuan ini ni Police Captain Ramil E. Bustamante pod ang alert team kag ang station sang Drug Enforcement Unit sang station kag upod man diri ang PDEA na dakpan ka nabaklan diri ang isa ka suspect sa atong Pursyo Baye nga si Sheikh Jim Chua E. Javier alias Anran, 24 anyos, kag may asawa kag isa ka manugbaligya sang karne sa amuman nga banwa. Ini si Janjan Aksyon si Ranran Aksyon Rex pumuluyo ini sa Juan Luna Street, Barangay Robles, Lacasiliana, Negros Occidental. Ini siya newly identified
drug personality action Rex, no? Kag ini siya nakuhaan kag narukubiran sang aton kapulisan sang tatlo tanan ka heat cell elongated, heat cell transparent suspected shabu action Rex, kag tatlo ka panid nga tag 300 piso bel nga mo ang gingamit sa pag bayba sa kag ini siya ara karon sa custodial facilities sang La Castellana Police Station kag gahulat sang kaso nga ipasaka sa iya sa pagbayular sang Republic Act 9165 sa Anti-Drug Act 2000 to Aksyon Rex. Report live ikan diri sa compound sang La Castellana PNP ang inyo ka Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma o kundi. Balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad, may lang nga pagpamati sa pamilya Hirogalin, sang Payao Binalbagan, kag pahilang family sa Hinigaran. No? Salamat, Gid. Dalin sa kay Sir Alex Montesa. Kay Sugar Spices Alba Honeybee, dara sa Barangay 7, sining syudad sang Bacolod. May lang nga pagpamati Sugar, no? Sugar Spices Alba Honeybee. Kay Jenny Solgon, may lang nga pagpamati rin sa Galea, dara sa kay Mama Leia niya gapamati gid from Iboy sa kag sa kay Robin Sumagaysay sa Barangay Kamalandaan, may lang nga pagpamati rin sa kay Yubin Larawan. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sa nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dili Gid Lamang Madugay. Igasunod sa Dili Gid Lamang Madugay pod na kay Aksyon ang Defensora. Sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan, ako ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,